Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat And Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 12 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udtopit sa 7 sa bulan sa Disyembre tuig 2020 o kung bulan sa Enero tuig 2022. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagapanguna ng mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa takna nga alauna imidya sapon. Sa itong pagpangalagad, subong udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign na sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subong man sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal. PRO 6 nagahulat na lang sa guidelines halin sa National Headquarters nanungod sa mando ni Presidente Duterte nga aristuhon kag prisuhon ang mga black market sellers of essential medicines. Probinsya magapanagtag sang bulig sa syudad sang Sipalay sa mabot nga Domingo ang adlaw. Kag karon mga kabyanan dugay-dugay mangin kaupod naton si punong barangay Nida Goldview sa barangay Dulaw, syudad sang Bago. Ini may kantanan sa nagpadulong diri kagapon nga isa ka residente sang among barangay nga nagareklamo sa hindi kuno patas nga pagtratar sa iyang reklamo batok sa isa man ka residente dira sa amo iyang barangay. Kag ang patrol karon magapadulong sa pinaman ka mga barangay diri syudad sa Bacolod agod nga magakwa sang pahayag gikan sa punong barangay kag sa pila ka mga katawhan mga magapatigaw sa man on the street interview. Ano ang ilang pananaawan sa sining mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga punong barangay nga hibaluon kung sino sa iyang barangay nga nasakupan ang hindi pa bakunado. Kay kung hindi pa bakunado, hindi makagwa sa ila puloy-an o kung hindi pagpagwaon. Kag mangin ko man naton karon sa pinaka-portion sa aton pagpangalagad si
si Executive Assistant sa EOC Executive Assistant Imang, kagibalo naton kung ano nga mga protocols naman ang ipatuman diri sa Bacolod, matapos nga ang Iloilo daw nagpaidalom na sila karon sa alert level 3. Kag sa ato nagapangunang balita nasyonal, Presidente Duterte panawagan kag nagmando karon sa mga punong barangay nga hindi pagpag-uon sa puluyan ang hindi bakunado. 17,220 ang dugang nga nagpositibo sa COVID-19 sa record nga ginpagwa kagapon in a single day nga record mga kabilang ginpagwa sa Department of Health. Kag ang mga pasyente nagsaka pa sa 56,561. Sa balita international, bilyonaryong si Richard Branson ang karon nagapaayo-ayo na matapos nga ginigo man sang COVID-19. US President Joe Biden ginabanatan si Trump sa anibersaryo sang January 6 Capitol attack. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa Biyernes edisyon sa palatuntunan Bombo hanay sa udto. Nangin amo ni ang ginaistoryahan karon banwa ang sabahin sang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pagpagwaon sa mga puluyan ang mga residente nga hindi bakunado. Kaya ginatugyan niya ini sa mga punong barangay. Kay amo ni ang rason kung nga ang nagadamo naman ang kaso kay damo pa sa gyapon ng hindi bakunado. Di kung sa akon lang atong mga hindi bakunado nga nagkala-infect, pabayan tani kay ila man ni choice mo, no? Ila man ni choice ti pag gusto sila ila na choice yang hindi magpabakuna. So wala man kita yasang hindi man guro mapilit nila ang gobyerno nga buligan gid ni sila kay sa una pa ng una bes ang bulig nga ginatanyag sa gobyerno nga libre nga mabakunahan sila, way man nila ginbaton. Subot silingon nga wala sila plano nga batunon ang anuman nga bulig. Ti karon kay nagkala positibo sa COVID-19, pabayan ta ini sila kay ilan niya choice mo. No? Ilan ni choice nga hindi magpabakuna. Butsing ganon yang ilan na naya ginabaton kung anuman ang matabo silang nga kabuhi. Nga kung malatnan man sila kay maglala ang ila ginabatyag, but nabato na nila. Amo na gani ang rason nga ang hindi sila magpabakuna. Kung sa subong abi damo pa gid hindi magpabakuna, pabayan ta na. Kay magpangabu ang ako na siguro pangabuhi na lang kita upod sa coronavirus. Kay nga sa subong banwa daw ginampangan kita sang virus, daw kita yang ginhimo ulipon sang coronavirus. Malas pa lang subong may panibag-o nga mutation, may nag-mutate siya. Lain naman yang nga klase sang coronavirus. Pagkadason adlaw may lain naman. Kay balo kamo banwa nga samtang ginakabalak-an naton nga makasulod ang Omicron variant sang virus, may ara pagid sang panibag-o nga virus banwa. May panibag-o pagid nga virus nga kunulbaan do makatalagang pagid ini. Amo ining ginatawag nga IHU coronavirus. No, pero ginpayag nga hindi pa kuno ini siya variant of concern suno sa mga health expert. Pero amo nagyapon ang padulungan niya. Ang ining lain naman nga klase sang virus, coronavirus. Di gasigi-sige na lang kita ni way nakatapusan. Na may bakuna na first dose na, sa uli na second dose na, sa uli may mga booster pag isubong. Tikon, sige-sige lang yapon, may infection. Kag dibdibon tagid ini, way, hindi na kita makaimo sa ibang panaton nga trabaho, kag imuhon ta na lang magpinanago. Ano ang rason kung nga ang nagdamo ang kaso sa COVID-19 dito sa NCR, Banwa? Tungod man sa kahalog sang aton gobyerno sa implementasyon sang mga protokol nga dapat
sang nahibaluan naton sa naka-record kita sang jutay na ginamang yang kaso sang COVID-19, why kita maghingagaw super halog sa mga restrictions. Tiyo galing kay sa nagligad nga bulan sang Disyembre, perti man ka dasig nga naghalog ang gobyerno. Nga ginapabayan man ang mga tao nga magdinagsa, magdinaguso, maginutok. Gipabayan man ang mass gathering kay ginpanugutan na ini. May mga party-party sa piyak nga kalye, may party-party sa piyak, may kung ano na lang yang mga pagtilipon ginimo. Kaya mga tao daw nakakaangay nga nakagwa sa daw karbaw lang nakagwa sa turil nga daw hindi mo na mapunggan. Ang gobyerno wala man yan naghimo sa mga precautionary measures nga sila nga bilibil to na kita halugan ta na ang movement sa mga katawhan kay tungod nga daw okay naman gamay naman lang ang kaso sang coronavirus. Pero banwa huwag gidya maghatag sang nakaibalo kita nga pisar pa nga level 2 ang category, no? Level 2 ang category sang bilog nga Pilipinas. Hindi malipod banwa nga bisan pa nga amo sini ang level, ang alert level, hindi bala ginapatuman sa gyapon ang social distancing. Kag hindi bala ginapatuman gyapon ang pagsuksok sang face mask. Ang wala na lang yung ginapatuman subong, ang pagsuksok sang face shields. Amo na lang way ginapatuman. O kung pinapagid ka mga restrictions nga way na ginatuman, halimbawa mga curfew hours. Pero magluwas na ang social distancing, pagsuksok sa face mask, panghugas sa kamot ginapatuman. Tiyaw kam nga sang nagligad yang bulan sa Disyembre, ginhalugan ini banwa. No, ginhalugan. Nga ang tanan nagpinagusto na iya kag nagatililipon. Amo na ang sala karon sa gobyerno, nga bangod sa kapalpakan sang gobyerno, nga matap na ang paglaptas sang COVID sa itong nagligad nga bulan, ipasalo naman nila subong sa mga punong barangayo. Masiling naman gobyerno nga punong barangay, kamo nang bala sila na pa, hindi yung pagpagwasa, lapuluyan ang mga tao nga hindi bakunado. Oh. Pero kay sino na sala nga nagdamo naman ang kaso sa nga coronavirus subong, sala sang aton nga national government, kay ginhalugan kita, gin level 2 kita, wala man sang precautionary measures gin patuman ang Department of Health. Wala man ginpatuman ang sagyapon ang ginatawag nga social distancing kag limitado nga mass gathering amo na ang resulta banwa. 23 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. So dugangan ta na kanu istorya ang ining sabahin sa mga unvaccinated nga hindi na pagpagwaon kay sa pila ka porsyon kanu sa atong paghalagad mangin kaupo daton ang patrol kag gibaloon naton dito sa field kung ano ang mga reaksyon sa pila naton ka mga kauturan. Okay, this time mga kabayanan, palikod to abi Bombo Stephen. O ingagawon ko na lang anay si punong barangay Nida Golvio no sa barangay Dulao, syudad sang Bago. No, kay para nga makabuylo man kita sa pila paginaton ka mga pagatalakayon nga mga isyu kag tupiko mga kabayanan sa pagpangalaga naton sa sining edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. 25 minutos ang nakaligid sa tagnang alas 11, paligo to padala siya sang link na padala mo na okay na. Sige abi. No, kay balikan naton ning issue kagapon although nga nasabat na ni Banwa sa ila sining barangay secretary, pero pagkamayo kita nga matawgan pagid do kag ma-interview ang punong barangay sa barangay Dulao, siyudad sang Bago, para sa dugang clarification sa akusasyon batok sa ila nga hindi patas ang pag-attender nila sa pila ka mga complaint, no, nga ginapadangat sang nagpadulong diri sa istasyon kagapon sa kaso nga gusto niya ipasaka sa korte. 25 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa itong pagpangalagad sa palatuntunan
Bombo hanay sa udto. Ay ang Iloilo kadasig lang sila nagdeklara nga level 3 sila. Ti dugay-dugay basta bakulod naman eh. No, magdeklarar sa level 3 may baluan ta na karon. No, pagi sa kay Lamang ang Executive Director sa Emergency Operation Center. No, diretso sa Bacolod. May ara nagibala sang balasihan nga mag level 3 kita o kung magapabilin sa kita sa gyapon sa level 2. Kag i-imponer lang naton ang pila ka mga restrictions kag pagpatuman sa mga minimum health protocol agud nga malikawan naton ang dugang pang infection sa sining COVID-19 nga nagasigi-sigi tigbaliw. Daw hindi ayawan kita kalagas kay daw halos matapta na naton isa ka variant pagkadugi-dugay may another variant naman kaya pagkadugi-dugay ara naman no? Way pa matapos ang isa may isa naman nga nagaulhot. Te ang Iloilo level 3 dugay-dugay basikan sila doon naman yung mga biyahe sang mga fast craft imbes nga nakabutyog na tani ang ekonomiya naton. Nagnami na tani ang movement sa ato yung mga katawhan daw mabalik naman kita sa square one. 27 minutos Banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. Basi alang-alang to si punong barangay ni Dagolvio Bombo Stephen, ari na lang ho sa iyabi nga number diri ho. No? Kung daw hindi pa siya ara na nakakontak na siya sa kwan. Ipatindugon. Instruction nila sa kapatindugon. Patinduga lang ang kwan ang kamera, no? Kaya daw nagaigda ang kamera o kung ang cellphone. Sige ara sa piya kalinya, no? Kwan naton adjust naton ang video kag ang audio ni punong barangay Nida Golvio. No, sang barangay Dulao, Bago City. Sige, kaya importante nga masabat ini punong barangay Golvio ang akusasyon sa isa man ka residente sa nasambit niya nga barangay. Sige, basi kung okay na, no? Kay may pila ka mga problema abi ang signal. Matapos nga ginagyan kita di sang bagyo hasta subong daw hindi pa gid 100% nga nakabalik ang maayong quality sa signal sa ato nga internet. 28 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Basi okay na da si punong barangay Golvio Bombo Steph. Sige, sa pila ka mga kultura naton nga may pila ka mga concern, pwede lang kamo makakanto di sa Bombo Radio kay para makater naton ang pila ninyo ka mga concern no, sa mga barangay kag sa pila ka mga kabanuhanan kag kasyudaran diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sige. So by the way, daw ang probinsya sa Negros Occidental, si Governor Yunyubong Lacson nagpagwa na kagapon sa iya nga executive order. May kaintanan sa sining pagdumili na sang mga o kung pag-require banwa sang negative RT-PCR test result sa mga incoming passengers from level 3 area. Kag pinapagikabang pagsulundan nga ipatuman diri sa probinsya sa Negros Occidental. This time, maging ko po na natin si punong barangay Nida Golvio sa barangay Dulao, Bago City. Ma'am, mayong aga. Mayong aga, Bombo Daniel. Okay, Bombo Step, paliw ko pa patulog-tulog sa kwan kay ang akon nga headphone daw na kwan daw na nasunog na maliwat. Okay, punong barangay ni Dagolvio, mayong aga sa liwat. Mayong aga. Siguro aware ka naman nga may nagkanto diri kahapon nga isa ka residente na si Ma'am Juna Pilarca, nagreklamo kay daw hindi kuno patas ang pagtratar sang mga opisyalis na sa barangay Dulao
sa iya nga reklamo against isa man ka residente dira. Kag ang isa gito nga ginareklamo niya amo ang barangay secretary nga lain kuno ang iya ginhambal sa ginpatigayon nga hearing, lain man ang ginsulat sa minutes daw nga ginpirmahan niya. So kag muna sinya may ara kuno sang biases sa inyong bahin Kap. Iyala na iya aligasyon Bombo Daniel. Aha. Okay, pero aware ka man sa sining nga kaso nga ginpadangat niya sa barangay Kap? Hindi man pwede nga kung mag-hearing kami diri sa barangay, hindi man pwede nga ang ipapirmahan namon sa iya nga minutes ng hearing, pagkatapos ng hearing sa appearance nila, hindi nila mabasa, kaya ginapabasa na sa ila antes nila pirmahan. Aha. Okay. Ang iya nga ginambal kagapon, Bombo Daniel, binuteg na yatanan. Wala kami may ginapanigan diri sa barangay, wala kami hindi kami kabayas diri sa barangay kung sino ang tao nga nagreklamo gina-entertain sang insakto kag equally. Wala kami may ginapilian kag may ginapanigan. Okay. So ano ang imo mapayag si ma'am kay daw siya daw mag-file gisa sang complaint batok sa barangay secretary kag siguro daw lakip ka man to sa filean niya sang complaint? Nga malakip ko anong akon nga labot dira ay iya niya sang sekretary ang ginareklamo ya. Ako natabangon man na sa barangay secretary kung anong ginareklamo ya. Ang hindi lang nami sa pamatian sang mga pumuluyo sa barangay Tulaw nga hambalo niya kami di nga ang tawo nga ginaserbisyon namon ginapili namon. Hindi maayo nga ihimplo sa mga tawo diri sa barangay Tulaw nga amo nang ipabati iya sa inyo sa Bombo Radio sa media mo gipamidya gid sa inyo sa Bombo. Bati yang may pinilian kami. Wala kami pinilian Bombo Daniel. Okay. Nagpapili kami sa barangay, nagpumpo kami sa barangay para magserbisyo sa tawo, hindi kay pilion ng namon kung sino ang amon nagustuhan. So ano nang status sa iya sini nga complaint Kap sa subong? Actually, Bombo Daniel, ang iya nga complaint, ang nag-una nga nag-complain sa iya sa barangay is ang tag-iya sa balay nga nagkuha sa pag-ibig si Sila May Kauntoy, Condes. Si Mrs. Sila May Condes ang nag-apply sa pag-ibig, bali ang ilang nga balay 10 years na wala na bayran mo. Nagkarto diri ang manager sa pag-ibig last year, gipatawag sila diri sa barangay, ginistorya sila ni Sir Manuel nga kung willing pa siya, ang iya ginambal kagapon nga ginambalan siya sa pag-ibig nga pwede ang iyang utod ng hinablos o sino nga relative siya nga maka-acquire. Pero ginprangka yan na iya Bombo Daniel ang pag-ibig nga hindi na siya magbayad kay mapatindog siya balay sa atubang sang balay sang iya nga mama. Okay. Hindi na siya yung magkuha sang balay. Buting gano'n, nagambal na siya yung bayaan niya. Sige nang balansa ni Sir Manuel nga kung hindi ka na magbayad, i-vacate mo ang balay kay nang gin-foreclose na mo sa pag-ibig. Tapos ara na sa option, gin-publish na nila. Di napilian kay ti syempre damo sa mga utod ta kinanglan sang balay kay amo na para hapos bala mag-process sila sa pag-ibig, in-applyan ang iya nga balay. Ang problema, hindi siya ya magalin Bombo Daniel. Okay. Sa to nga time nga ginaligarya nga gingkadto siya ni Mr. Condes, upod sang tanod sang asawa ya, wala na siya ya ginharas. Kundi nga ginabrihan ang gate, ginpicturean ang ilang nga balay kay may-ari diri kay sa tupad sina nga maestra man ang tagiya. Before sila ya Bombo Daniel nag-vacate sila balay, ginguba nila yang balay sa pag-ibig. Gusto lang sa maestra nga nag-apply nga tagiya na subong nga bag-o nga picturean ang balay before maghalin sila dira kung maghalin gid man siya. Para nga intact abi. Hindi man siya maghalin. Hindi man siya maghalin. Buting ganon, ginambalan siya sang bala sa maestra nga si Mr. Condes nga mahalin na kamo diri kay sa Domingo masaylo kami. Kay pakatigagid siya nga hindi sa magalin. Kaya ang tagiya pa ya sang balay amo ang mahulat kung saan iya gusto magalin, kung saan mahuman ang iya balay kay amo to kagapon ang iya ginaligad, di ba? Magpakayo nila ang ila balay nga ginapatingdog kung may income ang banaya. Stable man na ang obra sang banaya. Okay. Hindi man pwede nga hindi mapakayo ang balay nga sa iluhan nila. Anyway, ibilin ta lang niyang argumento no, sa proper court no kay siling ko gani kagapon sa iya
singkula ka na sa kinamatarong nga magpabilin para sa imong balay kay foreclose ni na kay may nagapanag-iya na nga bagong nagapanag-iya. Kag kun ang imo isabat nga hulaton lang nga matapos ang balay nga imo nga sa iluhan ti basi kun pila pa ka tuig nga matapos na yawan ka hulat ang bago nga nagapanag-iya singko mas maayo pa nga para wala na lang sanggamo mabakit ka na lang sa imong balay no kay kabudlay abi ko may ara sang paglinaway nga isa man lang kamuya ka lugar nga may pagdinumtanay nga matabo kap. Amo man gani Bombo Daniel, amo man ang insakto man ang imo nga ginhambal sa iya. Bali ang concerns lang gidayon namon atong ginhambal niya nga sa naga-hearing sa lupong tagapamayapa ang minutes ng barangay secretary hindi athag. Kaya hindi niya maintindihan. Hindi niya ko maintindihan ng agi. Paano, di ba, Bombo Daniel, nagambal ka, paano nga nakaproduce siya sang klaro na yan? Klaro na, sa ulihin, nagklaro na ang minutes. Ginabalan, di ba, ginabalan mo siya, Bombo Daniel, paano ka nakapirma na wala mo nabasahan? Hindi man naguro po, hindi Bombo Daniel, nga pilito na mo ng isa katao nga magpirma, nga wala siya nakabasa kung anong yagi pirmahan. Ati, huwag lang eh. Kaya mo nang yagi na reklamo, kaya wala siya kuno gitagaan, sang iya nga ginapangayo, ginhatag ina sa iya. Galing kay ang iya lang nga gusto, kung ano ang isulat, hindi man pwede nga i-manipulate mo ang minutes ang inyo nga hearing. Ang iya nga ginapangayo, Bombo Daniel, kung ano ang iya nga gusto nga isulat sa minutes, amo na ang pangayo niya sa barangay secretary, which is hindi na iya pwede. Okay, sige. Kaya ang minutes na iya, during sa inyo nga hearing, ang minutes siya, take down notes na sa barangay secretary. Pagkatapos, amo na papirmahan sa ila, pero ginapabasa anay sa ila ang minutes antes sila pirmahan. Kag antes siya approve sang lupong chairman. Okay. Kap? Yes, Bombo Daniel? Ang akon gani pagka-intindi to primero nga ang iya bala nga statement ng ibala nga ang iya nga narration sang iya nga complaint ang hindi ginsunod. Kaya ti ko mag-amo na nga wala ginsunod ang iyang narration ng ginibala basi ang sa kuno na nga pag-intindi ginimuan ginkuhaan sa iya nga statement bala kung ano gid iya nga complaint. Gali kay ang yato yung ginareklamo ang minutes sa ginyagali iya sa hearing. Ang minutes pa yang ginareklamo, yati hindi man na pwede ang minutes mo imuon Bombo Daniel. Tamo gani man ti anyway, ang importante na ginklaro yung inyong side kay ako na kagapon na gusto ko gani nga kagapon gidayon maklaruhan ang tanan. Kaga in fact kagapon na interview man nakon diri si barangay secretary Quinta, no? Kagati sa subong ikaw naman ang na-interview mas maayo gid nga na klaruhan ini tanan. Kag siguro kap ambot ano ang pwede mo mahimo sa diri para nga masitol ang ining problema sang duwa ni. Ang ining si Kwan bala, ining si Pilarta may intensyon na gid man magsaylo kaya ambal niya gapon mabakit na sila kaya daw natapos sa makunutong gin pakayo nga balay. Kaya nga mo nang daya nga concern ang ako na niya Bombo Daniel nga concern kay isang ginreklamo siya ni Mrs. Condes diri sa barangay, tatlo gid ka hearing wala na siya nagpalapit. Tatlo ka hearing wala siya nagpalapit. Endorse na namon tani sa lupong tagapamayapa. Sa tunga time, November 26, nagkadto si Mr. Condes kay si Mrs. Condes sa Ilabalay. Nahataga na siya sa ultimatum. Nga sa Sunday, wala ko kabalo kung anong date sa following Sunday, makaylo na sila sa ilang balay. Ang ginahambal, ito yung ginharas siya, wala to yan natabo, Bombo Daniel, kaya may tanod. May barangay tanod nga nagupod sa iya. Pati ganyan ang barangay tanod, ginreklamo ya. Anhon sa barangay tanod karon kay naghambal malang ya ang tag-iya sa balay nga sa ilo sila. Hindi man na malain ang ginambal sa iya, galing kay gin-interpret sa malain, ginimuhimuan niya istorya. Naglain ang pamatsyag ya, nalipong siya mo na kuno, ginalinan. Actually, gipamangkot ko siya nga nga wala ka nag-attend sa tatlo ni kahiring nga ginhatag sa imo sa barangay, gipadalaan ka sang samon, gipadalaan ka tatlo ka hearing, wala ka nag-attend. Ang rason niya sa akong Bombo Daniel, nagalain ang iya nga pamatsyag. Tingnan nga sa reklamo siya, nga siya yan nag-complain nga okay man, nakalambot man siya sa barangay hall. Okay. Anyway, diba bilang punong barangay, ano ang mahimo naton sina diri? Ako niya, kung ako ya Bombo Daniel, ang pamakukon mo, amo insakto mo itong advice mo sa iya kagapon nga i-vacate siya ang balay. Kay ti, siyempre, hindi na naiya. May bago na nga owner ang balay.
Okay, ang akong ganihang hambal, nga hindi nahulaton pang magpasaka pa sa korte ang ipasaka pa sa korte ang kaso, kaya definitely ang korte magapabor sa nagapanag-iya subong nga bag-o nga tag-iya. Kaya definitely ang korte magapapanaog managyapon sang order nga evacuate niya ang area. Oh, actually, Bombo Daniel, nakafile na ang tag-iya sang ejectment sa Balayda. Gin-file na nila sa court kay nagabusong na ang maestra nga tag-iya sang balay mo daw ka stressful bala sa part ni ma'am nga ti amo na bala nga katabo nga nagkuha sila kani balay sa pag-ibig katapusan miyara na sila sang certificate of move-in hindi magalin ang original nga nag-occupy. Nagdalaan na siya. Nagdalaan na siya, nag-ako man siya kagapon, di ba? Nagipadalaan siya sa pag-ibig. Sige. Anyway, Kap, klaro naman yung tanan, no? Gin-attender ko namon kagapon sila kay siyempre kung kisabala kag hindi lang kung kisa amo gina nagakatabo nga ang mga katawhan nga daway na sila sa pakantuan kag feeling nila daw silang dihado, dili sila nagakanto sa amon kag kun hindi pagid ma-attender di ba si magsubra wa ginang ilang nga ginabatya kapag kadihado. Anyway, daw okay naman to siya sa pa-explanation ko diri kagapon. Ang ako na lang Kap siguro ma-follow up kag basi pwede mo ko ma-update kung ma-vacate na man sila. I'm sure nagapamati subong si Mrs. Juna Pilarca, no? Kay hindi na nimo Mrs. Pilarca pagulaton nga may korte pa nga magpapanaog sang ejectment, no? Kag ipalinon ka mo dira. Kay magbiya ka mo da subong o kuno laton yung korte. Amo man nagyapon mabiya man kamo dogin prolong talang ang agoniya, no? So basi ko na mamarasmasan man to kung may reklamo siya sa kay barangay secretary Quinta, si Periti na siya nga reklamo, si Periti na concern, pwede naman gyapon mapasaka ang kaso kung gusto niya kag at the same time mabakit na siya kadaan subong Kap. Oo. Hindi na nga Bombo Daniel, kung ireklamo, yung ang barangay secretary, di wala man tada choice. Nabangon na normal na kag kinamatarong lang sa tao magreklamo, kag kinamatarong man sa reklamo nga magdepensa siya ko galingon. Anyway, kami diya as public servant, hindi gusto ko lang naklaroon ang ginahambal yung may pinilian kami. Wala equal kami mag-deal sa tao sa barangay Dulaw. Wala kami Bombo Daniel maginapilian. Okay. Sige ka pa. Nang i-text lang ko galing kung ano gidman nga kung halimbawa naka-vacate na sila para at least may idea man kita diri kay tao man nga nagkanto diri nga gina-attender naton. Gusto man naton may baluan kung ano ang nadangtan sa ila sini nga mga concern. Kap, salamat gid si Moras. Thank you man. Sige, Bombo Daniel. Okay, sige. Nabatian mga kabiyanan si Nida Golview. Amo ni siya nga punong barangay sa barangay Dulaw, daw siyudad Sambago. Kung masitol ta man lang sa maayo nga paagi, no, si Quandra, si Ma'am Juna Pilarca, kung halimbawa karon di nagsugod ini tungod sa hindi nyo gilayon nga pag-vacate, no? Paghalin sa balay nga inyo ginapanagyan sang una pero subong hindi na kamo nagapanag-iya. Kag may ara ka concern sa kay Barangay Secretary Quinta. So, kung gusto mo gidya nga padayon na pag-file sang imong legal action against sa barangay secretary. Pero Ma'am Juna Pilarca, kag kumpurmi ka man kagapon, sana hambal ko sa imo nga ma-vacate na lang kamo sa balay para nga mangin malinong ng tanan, mangin matawhay, no? Kag mangin wala na sang problema. So kung mahimo man lang maka-vacate kamo insigida, Mrs. Juna Pilarca, himuan nyo na lang. No? Kay ang kamaturan nagasiling nga hindi na gid man kamo nagapanag-iya dira, no? Kag daw may aran man kamo nan human naman to bala ang ginpa obra mo to nga balay sa compound si imong Iloy. So amat-amat na kamo to saylo para nga magpangabuhi sang malinong kag matawhay. Ayos. Sige. Taga Barangay Dulaw, Happy New Year lang na sa inyo tanan. Anyway, 44 minutos. Nakaligad sa tagnay nga alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, bumbuhanay sa Udto. Magabalik mga kabyanan, ang ining palatuntunan sa pagtalakay sa pila pa ka mga issue kag topiko, pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Report, Pabalik na ba kabanan sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 10 minutos na bilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12 paliguto abi na isa kay Bumbuan, Sindul Sorilya. No kay ang syudad sa Bacolod do gin-classify na karon sa level 3. Daw alert na level 3 kita subong. Mga kabyanan santo sa rekomendasyon sa nga DOH Western Visayas. Tiari na, amo na ni ang ginisiling naton nga imbis nga manginhapi ang aton nga New Year, nga manginhapi ang 2022, daw nagabalik naman kita sa puno. Kay man ang gobyerno do may sa akong pagtanaw may kakulangan ang gobyerno mo. Kaya nagdali-dali dayon ka papanawag sang alert level. Kag sa pagpapanawag sang alert level way sang magin implementar nga precautionary measures or magin patuman lang ang mga restrictions kaangay sa sining mga social mass gathering kag iban pa. Okay, this time ko na to report sa Piyak Linya Bumbuan, please come in. Bombodan, subong ni langgid nagsulod Bombodan no sa report ini siya sang Department of Health Region 6 no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ang Bacolod City na classify nga yara sa alert level 3. Ang Department of Health Western Visayas, Bombodan, no, ang basigan ini sa announcement sang Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital as of January 6, 2002, amo ni siya ang current nga data and classification. The OH Western Visayas alert level status. Ang Bacolod City, yara sa alert level 3. Ang Negros Occidental, yara sa alert level 2. So, ang risk transmission classification, ang Bacolod City, yara sa moderate risk transmission. Ang Negros Occidental, yara sa minimal risk transmission. No? So, ang average daily attack rate, the number of new cases over the past 14 days per 100,000 population sa area of concern. Ang 2-week growth rate, amo ni siya ang percent increase or decrease ang numbers ng bagong cases in the past 2 weeks compared to the number of new cases sa mga previous weeks. So basically, ang comparison sa new cases detected 1 week and 2 weeks ago, pag atong mga new cases detected 3 weeks ago, Bombo dan. So, ang Bacolod City, as of January 6, kahapon new cases niya 32. Ang total cases 23,931. So may active cases kita subong at 204. So sa 2-week growth rate nag 38%. Amo na siya Bombodan, no? So sa hospital care utilization may 17.53%. So amo ining ginhambal Bombodan sang CLMMRH nga ang iledri nga base sa ila sining record nga nagdamo naman ang mga kaso. So ang ila diri nagdamo dira ang sa forecast nila sa increase 38%
sang tinalikdan nga 4%, so amo na nga nag high risk kita kay ang analysis kag forecasting nila Bombo na obserbahan nila sa kaso 38% from 4%. So that is why moderate risk ang syudad iya sang Bacolod. So ang gina-expectar dere sang Corazon, Locsin, Bombo dan sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga Bombo basi magdamo naman ang mga ma-hospitalize bangod nga madamo because ang COVID naman Bombodan, no? So, alert level 3. Takay kung madumduman naton kagabi, why pa man yan na-classify ang Bacolod sa no? Sa announcement ni President Duterte. Pero ang iya diya sang region, gin-announce nila ya Bombodan nga nag-alert level 3 na kita ya sa Bacolod City kay sa Western Visayas. Ya Iloilo City pamanong to sang last night, no? Ang nag-alert level 3. So kita gali ya sa Bacolod City. Yara na kita sa alert level 3, no, base sa classification sang Department of Health Bombodan Region 6. Amo na resulta bumbuan kay siling ko bagulang nga ang gobyerno man abi may balasulon man diri. Ginpapanawag din ang alert level 2 kag pagkatapos nga ginapapanawag sa alert level 2, way makita sang safety net nga ginatawag. Wala sang precautionary measures nga ginapatuman ang gobyerno bisan pa gani nga pagpugong bala sang mass gathering. Kay okay manaway kaso niyang ipaidalom kita sa alert level 2. Ang importante nga ang mass gathering ilimitahan ta lang. Tiway man dahil limit sang gobyerno sang aton nga national IATF daw pinagusto na malang dayon yang daw mga karbaw nga ginakagwa sa Torel bumbuan. So that is why amo nang resulta Bombodan, no, nga that's why subong balik naman kita sa square one. Balik naman kita. Amo naman ang paglimita sang movement sang tao. Hindi na makagwa sa puluyan ang wala mabakunahan. Ikuhaon anay ang mas gadiring way lang anay hindi anay pagpatuman ipatuman ang hugot nga social distancing titani isang nagligad amo ginhimo na samtang nga ara kita sa level 2 kag nagnubo ng kaso tubtob nga nadula na gid ang kaso bumbuan. Kay kun ang explanation nila dira Bombodan kung sa alert level 2 ka wala sang pagdumili sang movement, no, basta i-classify ka kay kun madumuli mo lang ang movement, no, sa base sa kasuguan naton or sa guidelines sa Department of Health kunyara ka sa alert level 3. So now nga gin-classify kita sa alert level 3, definitely Bombodan just like NCR kag iban nga mga lugar may limitasyon gid ni, no, that sang movement sang tawo sa subong, no. Kay bumbuan klarohon tani. Pero ang ining alert level 3 ipa-clarify tani karon sa kay Imang anyway ma-interview ko man karon si Imang. Kay iya malanigin pagwa isa sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Wala pa man sa statement din ng National IATF. Yes, iyan ni Bombodan ang ginbasihan nila nini kung basahon naton sa Department of Health Region 6. Department of Health Region 6 ni so, Bumbuan ang ginbasihan ng Corazon Locsin nga report. Okay. So amo niyo tan-awon naton again, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. So ang classification nga ini Bombodan, no, sang ginpagwa sang DOH Western Visayas nga ginpost sang Corazon Locsin. Kayo ma-classify sina DOH man ya Bombodan mo. Okay. Oo. So ginpost na sang Corazon Locsin sa ilang page. Pero ang classification niya Bombodan naghalin gid ya, no, kung makita na dira, no, naghalin gid ya sa DOH Western Visayas Bombodan ini nga classification, no. Sa update sa classification DOH Western Visayas alert level status. So amo na siya Bombodan, no? Amo na. Pero i-clarify na no, sa kay Executive Director sa Emergency Operations Center, Lamang, kung ratify na siya, amo man gini siyang classification sa DOH Western Visayas base gani sa announcement sang Corazon Locsin Bombodan, no? But sa National IATF gabi way patakita yan nadala, no? Okay. Ang Bacolod galing amo ning mga development sa karon. Anyway, Bombo Daniel, amo ni ang update report naton nga madulong para sa pagpangaragad sang bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo.
Bombo Breaking News. Okay, salamat gid Bumbuan Sindol Surilia. Ipa-clarify lang nato ni karon sa kay Executive Assistant EOC Executive Assistant Lamang ang ining sabahin sa pag-classify sa siyudad sa Bacolod sa alert level 3. No, base sa gipagawaman nga report sa Corazon Luxin, Montelibano Memorial Regional Hospital, nga mo man ang ginbasihan sa Department of Health Region 6, no, sa pag-classify karon sa siyudad sa Bacolod sa dalom sa alert level 3. Unsyami ang pag amat-amat ako tani nga pagbalik sa face-to-face nga klase. Bangod sa sining panibago nga pag-ibwal, pag-timbusok pag-ibwal sa kaso sa COVID-19. Yung operte, no? Balik-balik kita sa uno sini. Ato na kita tani sa finish line. Balik naman ta sa starting line. Shadow kita abi kagkuano, shadow kita excited. Excited kita mga pumuluyo, excited ba ng gobyerno? May ara galing haka-aka galing, nga basi ginuhod lang ni nga padamuon naman ang kaso kay mag-create sang chaos, mag-create abi sang kun ano dira yang mga pagsisinala sa mga katawan kay basi madeklara sa kun ano da. Yan ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Stand by. Best radio newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Enero 7, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Health nagbabala sa pagbili at paggamit ng mga home antigen test kits. Mga may sintomas ng COVID-19 pinakukusa na lamang na mag-isolate. Ang preliminary conference naman sa tatlong disqualification case laban kay presidential aspirant Bongbong Marcos sinimulan na ngayong araw. Si Secretary Delphine Lorenzana naman nilinaw na walang sapat na dahilan para magdeklara ng martial law sa harap ng bagong COVID-19 surge sa kasalukuyan. Nasa 1.4 million pesos naman na halaga ng shabu na samsam sa sinalakay na hinihinalang drug den sa Taguig City. 6 na sospek arestado. Sa international news naman, ang Russian-led force at allied military troops ng Kazakhstan tumulong na rin sa nagpapatuloy na kilos protesta. At para naman sa ating sports balita, Muay Thai fighter Philip El Capitan Del Armino, kauna-unahang Pilipinong atleta na nominado sa World Games Athlete of the Year. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong November 2021. Sa harap po yan ng medyo na mas maluwag na quarantine restrictions noong mga panahon na iyon. Base po yan sa report ng Philippine Statistics Authority o PSA. Base sa datos ng naturang ahensya, ang bilang ng mga unemployed na mga Pilipino noong November 2021 ay pumalo sa 3.1 milyon o katumbas yan ng 6.5% ng unemployment rate. Ito ay mas mababa kung ikukumpara naman sa 3.5 million na mga unemployed o unemployment rate na katumbas ng 7.4% na naitala naman noong October ng nakalipas na taon. Magugunita na ang National Capital Region na siyang economic center ng bansa ay siyang nasa ilalim ng Alert Level 2 mula noong November 5 hanggang sa ibinalik naman ito sa ilalim ng Alert Level 3 noong Enero 3, kasunod na rin ng pagsirit ng COVID-19 cases. Sa ilalim ng Alert Level 2, pinapayagan ang mga establishmento na makapag-operate sa kanilang dine-in services pero sa 50% lamang at karagdagang 10% pa kung mayroon silang safety seal. Samantala kapag outdoors naman, pinapayagan sila na makapag-operate ng 70%.
Samantala, maaari nang magparehistro ang mga manufacturers ng self-administered COVID-19 test kits ng kanilang produkto sa Food and Drug Administration. Ito nga ay matapos na i-anunsyo ni FDA Officer in Charge Oscar Gutierrez na tumatanggap na sila ng aplikasyon para sa special certification para sa home test kits. Ayon kay Gutierrez, nakatakdang ilabas ng Department of Health ang guidelines para sa paggamit ng self-testing kits. Kabilang sa ilalatag na panuntunan sa reporting at waste disposal at guidance sa interpretation ng test results, gayon din ang mga hakbang na gagawin sakali mang mayroong magpositibo sa COVID-19. Ani Gutierrez, nasa kabuang 89 na brands ng COVID-19 test kits, kabilang dito ang 38 na RT-PCR, 32 na antigen test at 19 naman na antibody test kits ang inaprubahan na ng Food and Drug Administration. Samantala, sinabi naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang mga test kits na mabibigyan ng certification ay hindi lamang accurate kundi madali din anya itong magagamit na maaaring iturok sa general public. Sa kaugnay na balita, ang Department of Health naman nagbabala sa pagbili at paggamit ng mga tinatawag natin na home antigen test kits. Bakit kaya? Alamin sa report ni Bombo Dennis Hamito. Pinaghihinay-hinay ng Department of Health ang paggamit ng home antigen test kit sa mga bahay-bahay at gayon din yung pagbili ng mga ito online. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, ang kasalukuyan nilang pinoproseso ay ang pagtanggap ng aplikasyon para sa mga ito upang mapag-aralan ng Food and Drug Administration at hindi pa ito ganap na inirekomenda. Kung may mga nakakalusot man umano na nagbebenta nito ay hindi ito otorisado. Maaari itong magdulot ng panganib kung sakali man na hindi masusupervise at hindi masusunod ng tama ang mga kinakailangang proseso. Sa kasalukuyan kasi ay may mga pinapayagan na antigen test kit, ngunit ito ay para sa rapid yung pagkuha ng dugo at ganun din yung ginagamitan ng proseso na dadaan pa sa klinika upang makita kung ano man ang resulta, kung positibo o negatibo sa COVID-19 o kahit anong variant ng naturang sakit. Ayon kay Duque, mas prepare pa rin niya ang dumadaan sa klinika at ito ay subok. Ito ang high standard na kanilang tinitingnan na makakatulong sa pag-identify ng tunay na positibo sa COVID-19 at may iwasan ng mga false positive at false negative na mga resulta ng test. Si Duque ay inamin din na umaabot na sa 142 tests ang kanyang ginawa sa kanya para ma-detect kung may COVID-19 dahil every time daw na nagtutungo siya sa Palasyo Malacanang ay hindi siya exempted. Dumadaan pa rin siya sa proseso kahit siya ay frontliner bilang isang doktor at bilang health secretary pa man din, dumadaan pa rin sa proseso ng test kung saan ay sinusuri kung positibo o negatibo sa COVID-19. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo Dennis, sa pagkakaalam ko, parang pinapayagan din yung mga rapid antigen test kits na ito, pero mabibili mo lamang sa mga lisensyadong mga butika. Pero napansin ko, Bombo Dennis, parang kahit sa mga katulad ng Facebook Market, talagang talamak na yung pagbebenta ng mga ganito. May ginagawang bang hakbang ang Department of Health upang sa gayon makontrol man lang yung ganitong uri ng mga bentahan na ito, Bombo Dennis? Meron naman na Bombo Dave, yun nga lang, hindi nila ito ganap na ma-secure dahil nga iba't ibang paraan yung ginagawa na pagbebenta. May mga group chat na binubuo yung grupo-grupo na ganito at hindi naman pwedeng pasukin ng mga nasa FDA o DOH yung bawat group chat dyan sa Facebook, Bombo Dave. Meron din doon sa marketplace, may mga nagbebenta din, pero ito ay minomonitor. Yun nga lang, pagka yung iba fly by night, mahirap ma-locate dahil wala namang deklara na address kung saan mo sila matutuntun at yun nga ang delikado doon, Bombo Day, pag mga fly by night, yung accountability ba hindi matitrace kung sakasakali na masama yung naging epekto ng gamit na nabili
at nakaperwisyo sa kalusugan, Bombo Dave. Kasi syempre, nabanggit mo nga kanina, talagang mahalaga sa mga pagsusuri na ito, yung mga test na ito, Bombo Dennis, yung accuracy. Pero ang nakikita ko kasing dahilan din, Bombo Dennis, kung bakit dumarami talaga yung mga tumatangkilik sa mga ready available na ito ng mga home antigen na test kits na ito, kasi masyadong mahal ata yung RT-PCR pa rin hanggang sa kasalukuyan, Bombo Dennis? Yes, ganun pa rin. Hindi naman nagbago yung presyo nito, Bombo Dave, dahil syempre proseso yan na ginagawa sa klinika at ang mga nag-administer niyan ay mga eksperto at dumadaan ito sa masusing pagsusuri at gumugugol din ng panahon bago ma-release ang impormasyon kung positibo o negatibo. Pero ang kagandahan dito, Bombo Dave, yung sequencing din, pwedeng ma-transmit yung para sa sequencing yung sample na nakukuha yan sa mga authorized na pasilidad. Unlike nung home administered test kit lamang, Bombo Dave. Pero payo nga dito ni Health Secretary Duque, kung ikaw ay may nakikitang parang sintomas sa iyong katawan, turing mo na parang ikaw ay may COVID. At kung may ubo ka, may sipon, huwag ka nang makihalubilo o kontrolin mo na yung sariling galaw. At kahit sa mga kamag-anak ay iwasan close contact ka ganon. Self-isolate na lang ang payo ng DOH. Pero Bombo Dennis, hindi naman sarado yung Department of Health sa mga mungkahi, sa mga panawagan na gawin ng readily available talaga sa lalong madaling panahon itong mga antigen na test kits nito, Bombo Dennis. Tama yan. Katunayan, yung isa sa balita natin na initial kanina ay tumatanggap sila ng mga aplikasyon para dito sa mga home antigen test kit. Yun nga lang, kung hindi nag-apply, hindi bibigyan ng otorisasyon. So kung sino lamang yung dadaan sa proseso, at least kasi makikita yung standard na pamamaraan at makikita kung nasusunod yung mga proseso at yung mismong mga gamit na ibinibenta kung ito ay angkop. Diba? Health kasi ang pinag-uusapan dito, Bombo Dave. So dapat may standard na susundin pa rin sa paggamit o pagbili nitong mga ganitong pasilidad o antigen test kit, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis Hamito. Sa iba pang mga balita, inaasahan naman ng Octa Research Group na mahihigitan pa ng maitatalang bagong COVID-19 cases sa National Capital Region ngayong araw ng Biyernes. Ang naitalang record high na 11,630 infections kahapon, Enero 6. Ayon kay Octa Fellow Dr. Guido David, ang steep increase ng bagong COVID-19 cases sa NCR kahapon ay lagpas sa dating record na 9,030 na ulat naman noong Setyembre 11 ng nakalipas na taon. Sa kabilang dako naman, ang average daily attack rate ay tumaas sa 34 kada araw, na ayon kay David ay maikukonsidera ng kritikal. Ang reproduction number naman sa NCR ay pumalo na sa 5.69. Para ngayong araw ng Biyernes naman, nakikita ng Octa na sa NCR ay posibleng umabot sa 11,000 hanggang 13,000 ang bagong COVID-19 cases, habang sa buong bansa naman ay nasa 17,000 hanggang 19,000 cases. Ang pamahalaang lungsod ng Makati dumipensa sa alegasyon ng Berjaya Hotel na hindi dumaan daw sa due process ang pagpapasara dito. Yan ang tiba pang balita sa ating pagpapatuloy. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang preliminary conference sa tatlong disqualification case laban kay presidential aspirant Bongbong Marcos sinimulan na rin ngayong araw. Maki-update tayo mula sa COMELEC, si Bombo Gerald Uleb. Idineklara ng submitted for resolution ng Commission on Elections First Division ng isa sa tatlong disqualification case na isinampalaban kay presidential aspirant Bongbong Marcos. Particular dito yung disqualification case na inihain ni Abubakar Mangelen na pinapalabas na chairman daw ng Partido Federal ng Pilipinas.
at gustong ma-revoke itong Certificate of Nomination and Acceptance o yung tinatawag na CONA na inisyu kay Marcos. Nagpresenta rin kanina itong mga petitioners ng certification mula sa Quezon City RTC na nagpapakitang hindi nagbayad ng multa, itong deficiencies sa taxes. Itong si Marcos, nagpresenta naman itong kampo ni Marcos ng certificate mula sa Bureau of Internal Revenue na nagbayad na ito ng tax. Pero nais daw ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon na magpresenta itong kampo ng dating senadora ng official receipt. Itong si Attorney Hannah Barcenas naman, itong counsel ni Marcos, ay dumipensa kanina dahil hinahanap nga na nitong si Commissioner Guanzon itong si Marcos dahil noong last week ay sinasabi ng COMELEC na kahit yung counsel lang daw nitong mga petitioners, kahit hindi na present doon si Marcos, ay pwede na. Pero kanina ay sinasabi ni Commissioner Guanzon na nagpadala sila ng second notice at sinasabing kahit sa videocon ay dapat magpakita itong si Marcos. Pero yun nga, mayroon daw kasing iniindang karamdaman itong dating senador at base dito sa kanyang doktor, mayroon siyang temperatura kanina na 37.8 degrees Celsius at masakit yung kanyang lalamunan. Yung nakalagay dito, hyperemic and swollen. So namaga yung kanyang lalamunan dahil napabalitang nagkaroon ito ng contacts dito sa dalawang individual na positibo sa COVID-19. So yung tinapos na rin itong stipulations ni Ilagan, yung case na i-final ng anak bayan at itong isa pang disqualification case. So maya-maya ay posibleng maglabas ng karagdagang impormasyon ang COMELEC kaugnay pa rin dito nga sa isinasagawang preliminary conference. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Mariing itinanggi naman ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang lumulutang ngayon sa social media hinggil sa pagpapatupad daw ng martial law upang sa gayon ay masolusyonan ang panibagong surge ng COVID-19 cases dito sa Pilipinas. Binigyan din ni Lorenzana na hindi totoo ang mga balitang ito, gayong wala naman talagang compelling reason para magdeklara ng martial law sa ngayon. Ayon pa kay Lorenzana na chairman din ng National Task Force Against COVID-19, ang 17,220 na bagong COVID-19 infections na naitala kahapon January 6 ay mas mababa naman sa naitalang mahigit 26,000 noong 2020. Dagdag pa niya na kahit mas nakakahawa ang Omicron variant na siyang pinaniniwalaang nasa likod ng pagsirit ng COVID-19 cases, ay hindi rin naman daw ito ganon kabagsik kung ikukumpara naman sa Delta variant. Samantala, pinag-aaralan pa aniya sa ngayon ng IATF ang posibilidad na magpatupad naman ng mas mahigpit na mga restrictions sa National Capital Region. Kahapon, pumalo na sa mahigit 2.8 million ang COVID-19 tally sa Pilipinas matapos na makapagtala ng 17,220 na mga bagong infections. At ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita, si Pangulong Rodrigo Duterte naman ikinalugod ang pagpayag ng simbahang Katoliko na kansilahin ang traslasyon ng Puong Nazareno ngayong Enero 9. May detalye pa si Bombo Raymond Tinaza. Bombo ever, Bombo day, personal nga na ipinarating ni Justice Secretary Menardo Guevara kay Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang naging kahilingan ni Pangulong Rodrigo Duterte na kanselahin yung pagsagawa ng tradisyonal na traslasyon ng Puong Nazareno sa darating na January 9 at sinabi ni Secretary Guevara na personal siyang humingi ng audience kay Cardinal Advincula para iparating at bagay daw na ikinagalak naman ni Manila Archbishop ang naturang pagpapanatili ni Pangulong Duterte ng bukas na komunikasyon sa simbahang Katolika. Ang tanging kahilingan lamang daw ng Arsobispo ay paigtingin yung pagpapadeploy ng mga pulis o mga security personnel sa paligid ng Quiapo Church para mapigilan yung pagsugod doon ng mga, milyon-milyon kasi yung deboto ng itim na Nazareno at hindi raw naman kayang kontrolin ng Arsobispo
at ng mga nangunguna sa simbahan ng Quiapo. At ito naman ay ikinagalak ni Pangulong Duterte at siya nagbigay ng notice sa lahat na kanselado nga yung naturang posisyon ng Itim na Nazareno, gayon din yung pagsagawa na in-person mass sa Quiapo Church. Narito ang bahagi, magkasunod na tinig ni Justice Secretary Guevara at Pangulong Duterte. I sought an audience with the Archbishop of Manila, and I conveyed your message personally. And Archbishop wanted to also deliver the message to you that he was very pleased and he was very happy that you have kept the lines of communication between the government and the Catholic Church open. He committed to cooperate in these matters pertaining to public health with the government. And he just requested, Mr. President, that it might be necessary for us to beef up the law enforcement units that will be deployed, more particularly on January 9, the day of the Feast of the Nazarene, because the Archbishop said that he may not be able to contain or control the huge number of devotees who might insist to come as close as possible to the Quiapo Church. Yun lamang po, Mr. President. Well, now everybody is also put on notice that the Roman Catholic Church has agreed to our suggestion that they forgo the celebration. Walang procession sa Black Nazarene. God is always there, is everywhere. You just pray for the country para matulungan ninyo. Kasi kung mag-congregate kayo, dagdagan ninyo ang problema. And it becomes a heavy burden on government. Ayaw naman namin magsita ng tao na sabihin, walis ka dyan kasi ganon-ganon. That is not a pleasant job. So, spare us, mga kasama ko, yung Black Nazarene procession will not take place. God will understand. He knows the problem. So, magdasal na lang tayo. Ang magkasunod na tinig ni na Secretary Guevara at ni Pangulong Duterte. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, update naman ang pamahalang lungsod ng Makati dumipensa sa aligasyon ng Berjaya Hotel na hindi dumaan sa due process ang pagpapasara dito. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Sinagot ng pamahalaang lungsod ng Makati ang naging apela ng pamunuan ng Berjaya Hotel kaugnay sa naging pagpapasara dito kahapon. Ito ay kasunod ng inilabas na pahayag ng pamunuan ng nasabing hotel na hindi umano dumaan sa due process ang naging pagpapasara dito ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Makati. Sinabi ni Attorney Don Camiña, ang legal officer at spokesman ng pamahalaang lungsod, na wala ng karapatang mag-operate ang nasabing hotel dahil wala na itong DOT accreditation. Nakasaad kasi aniya sa notice na kanilang natanggap mula sa Department of Tourism o DOT na immediately revoke na ang kanilang akreditasyon dito at magtatagal ang suspension nito sa loob ng 3 buwan. Pagilinaw ni Camiña, mananatili ang karapatan ng nasabing hotel na umapila at magpaliwanag sa loob ng 15-day period na ipinagkaloob sa kanila ng kagawaran, ngunit ang implementasyon aniya ng closure order nito ay agad na ipapatupad maliban na lamang kung makakatanggap sila ng kautusan mula sa DOT na nagasabing hindi muna ito ipapatupad. Batay din kasi anya sa batas na ipinapatupad ng Interagency Task Force o IATF, tanging mga hotel na may akreditasyon ng DOT lamang ang papayagang makapag-operate ngayon na sinusunod lang din anya ng kanilang lokal na pamahalaan.
Ayon pa kay Kaminya, dapat ay makipag-ugnayan ng Berjaya Hotel sa Bureau of Quarantine upang matulungan ito na mailipat sa ibang hotel ang mga guest na kasalukuyang naka-quarantine dito. Dapat rin anya na mailipat ang mga ito ngayong araw dahil ngayong araw din nakatakdang ikandado ang naturang hotel. Samantala, sinabi rin ni Kaminya na bukod pa sa Republic Act 11332 ay mayroon din silang ordinansa laban sa balikbayang lumabag sa quarantine protocols na tinagurian ding poblasyon girl tulad na lamang ng criminal offense at violation. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita mga kabombo at ka-Star Nation, kinumpirma ni Senator at Presidential Aspirant Panfilo Ping Lacson na nagpositibo siya sa COVID-19. Sa kanyang tweet, sinabi ni Lacson na sumailalim siya sa RT-PCR test noong Martes, Enero 4 at natanggap lamang ang resulta kagabi, Enero 6. Ayon pa sa naturang senador, sinabihan niya ang kanyang mga physical contacts o kanyang mga nakasalamuhan noong Enero 3 para magdoble ingat bilang proteksyon na rin sa kanilang mga pamilya. Nagpapasalamat naman ang senador dahil walang sintomas ang kanyang mga nakasalamuha. Maliban kay Lacson, nag-anunsyo na rin si Senator Sherwin Gatchalian na nagpositibo rin siya sa COVID-19 at kasalukuyan namang naka-self-quarantine na rin. Inihayag pa ng senador na nakakaranas siya ng mild symptoms lamang at patunay na epektibo ang mga bakuna. Hinikayat nito ang mga publiko na magpa-booster shot na rin para na rin sa karagdagan pang mga proteksyon. Bombo Police Report. 3 milyong pisong pagkakautang ang siyang dahilan umano sa pagkababaril sa isang negosyante doon naman sa Sulu. Maki-update tayo sa report ng Star FM Zamboanga. Nasa 3 million pesos na utang umano ang pinagmula ng away na nauwi sa pamamaril na naganap sa barangay Kahatian sa bayan ng Indanan sa probinsya ng Sulu. Una umanong nagtalo ang kapwa ng negosyante na sina Leonard Estelio Iribani, 34 anyos ang edad, at si Mahater Amil, 26 anyos ang edad bago naganap ang nasabing krimen. Ayon naman sa Indanan Municipal Police Station, binaril ng galit na si Iribani si Amil gamit ang 45 caliber pistol at nagtamo ng 2 tama ng bala. Sa ngayon, wala pa namang pahayag ng otoridad kung sino sa dalawang negosyante ang nagkautang ng naturang 3 million pesos. Samantala ay arestado na si Iribani na nakadetain na at kakasuhan sa Sulu Provincial Prosecutor's Office. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Aabot naman sa 1.4 million pesos ang halaga ng syabong nasamsam sa sinalakay na hinihinalang drug den doon sa Taguig City. 6 na sospek ang naaresto. May detalye ang Star FM Manila. Sinalakay ng mga otoridad ang hinihinalang drug den sa Taguig City na nagresulta sa pagkakakumpiska ng aabot sa 1.4 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Ayon kay Southern Police District Director Brigadier General Jimili Macaraeg, nagkasa ng buy-bust operation ng mga tauhan ng District Drug Enforcement Unit, District Intelligence Division, District Mobile Force Battalion at Taguig Police Substation 5 sa bahagi ng Dinggin Bayan Street sa Barangay Ibayo, Tipas, Taguig City. Dahil dito ay arestado ang mga sospek na kinilalang sina Nerelita Humakyo, 55 taong gulang, John Kahukom, 35 taong gulang, Jubel Cruz, 36 na taong gulang, Norodin Bandong, 28 taong gulang, Raida Ali, 25 taong gulang, at Crisanto San Jose, 43 taong gulang. Nakuha sa mga ito ang nasa 32 sachet na hinihinalang shabu na tumitimbang ng nasa 200 at 5 gramo na mayroong street value na 1.39 million pesos. Nasa kustodiya na ng kapulisan ng mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga papasok sa mga government offices at iba't ibang mga establishmento doon naman sa lungsod ng Iloilo, inoobliga na rin na magpakita ng COVID-19 vaccination cards, gayon din na mga booster cards. Maki-update tayo sa panayam ng Bombo Radio Iloilo.
Hindi na papayagan na pumasok sa mga government offices, mga malls at iba pang lugar sa Iloilo City ang mga hindi bakunado sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sinabi nito na kailangan magpakita ng vaccination at booster cards ang isang individual bago pumasok sa nasabing mga tanggapan at mga establishmento. Ayon kay Treñas, ang nasabing hakbang ang naisip nilang paraan upang hindi na tumaas pa ang kaso ng COVID-19 sa Iloilo City, lalo na at nakapagtala na ng isang kaso ng Omicron variant sa lungsod. Tiniyak naman na alkalde na sapat ang mga bakuna sa Iloilo City at sa katunayan anya, bukas ang lungsod sa mga residente sa kalapit na lalawigan na nais magpabakuna. Mga restaurant, ang mga opisina at saka mga pribado na mga establishmento maghingi ng mga box card at saka mga booster card sa mga residente ng Iloilo. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Cristiano Losada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Dumating na sa Kazakhstan ang Russian paratroopers at allied military troops sa Kazakhstan para tumulong sa nagpapatuloy na kilos protesta. Nasa 2,500 mga sundalo mula sa Russia, Armenia, Belarus, Kyrgyzstan at Tajikistan ang ipinadala bilang peacekeeping forces matapos ngang dumaing ng tulong si President Kassym-Jomart Tokayev doon sa may Collective Security Treaty Organization na isang Russian-led military alliance. Nakatutok ngayon ang Russia sa pagprotekta sa mga mahalagang state at military facilities at pagpapatupad ng Kazakh law para ma-stabilize ang sitwasyon sa naturang bansa. Ayon sa mga opisyal ng Kazakhstan, may mga napaulat ng namatay sa pagitan ng pulis at anti-government protesters. Magugunita na unang sumiklab ang matinding kaguluhan sa naturang authoritarian state matapos ngang tanggalin ang price cap sa liquefied petroleum gas na ginagamit karamihan ng mga sasakyan sa naturang bansa. Bombo Sports News. Muay Thai fighter na si Philip El Capitan Delarmino, kauna-unahang Pilipinong atleta na nominado sa World Games Athlete of the Year, at maki-update tayo sa report ng Star FM Baguio. Gumawa ng kasaysayan ang Muay Thai fighter na si Philip El Capitan Delarmino bilang kauna-unahang Pinoy athlete na nominado sa World Games Athlete of the Year 2021. Nasa 24 na mga kandidato ang maglalaban-laban bilang Athlete of the Year mula naman sa 17 bansa, at ang ilan nga sa mga ito ay sina Alberto Lopez ng Spain sa sport na climbing, Melissa Gay ng USA sa water ski and wakeboard, Melissa Aceves ng Mexico sa kickboxing, James Blomgren ng Sweden sa bowling at iba pa. Ang 31-year-old Muay Thai fighter na si Delarmino ay nakakuha ng gintong medalya sa 57 kg sa Senior Elite Male Division sa nagdaang 2021 IFMA World Muay Thai Championships na ginanap sa Thailand, kung saan tinalo nito sa final round ang katunggali mula sa Russia na si Alexander Abramov. Si Delarmino rin ang reigning Southeast Asian Games champion sa kanyang dibisyon. Tatanghalin ang mananalong World Games Athlete of the Year sa pamamagitan ng online voting na magsisimula sa darating na Lunes, January 10 hanggang January 23, 2022. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang sports news na ito ay hatid sa inyo ng Cherifer. At live, nationwide, worldwide, mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas
Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Pabaling mga kabiyanan sa ito na pagpakalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Pagulan nyo na batiyan ang Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News. Sa ito na pagbalik banwa, mangin kaupo na ito ng patrol. Ibalo na ito ng reaksyon sa mga kabaranggayan. Ilabay na sa pinanaton ka mga punong barangay sa mando karon ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pagpagwaon sila tagsa ka mga puluyan ang mga residente nga hindi bakunado. Inatanan natin nga pagbalikan pagkaligid naman sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahang magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo
Kabalo bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat Sa Radyo Bombo! Pabalik mga kabenan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuanay sa Udto. This time, kuha na nato report sa nga patrol o pud sa kay Bombo Gracelyn Lubaton kag subuman na Bombo Liani Zil Minardo. Ano ang reaksyon sa pila ka mga punong barangay kag pila ka mga pumuluyo may kang tanan sa sining gusto ipatuman ni Presidente Duterte nga ang mga residente nga hindi bakunado, hindi pagwaon sa ila sini nga mga puloy-an. Okay, sa piyak linya okay na ang patrol. Sige. So amo na nga pinaka-pagatalakayo naton karon o kag dugay-dugay mangin kaupod na manaton si Executive Assistant sa EOC Imang kag hibalo naton kung ano ang pila ka update diri sa syudad sa Bacolod. Kay amo ni ang ginatutukan naman subong ang liwat nga pagsakas ang kaso sang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Presidential aspirant Bongbong Marcos gina-isolate Vanwa bangod nga naka-close contact ini siya sa isa ka nagpositibo sa COVID-19. Damo sa mga government official subong ang nagka-COVID kag hindi magid siling abing nga lala ang ginabatyag nila pero nagpositibo sa COVID-19 kay mga bakunado no ang kululbaan man diri kung hindi ka bakunado kag magka-COVID ka kay basi maglala ang sitwasyon. Sako naman subong ang pag-administer sa booster COVID vaccine booster diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. So ato mga nakapabakuna na, naka-second dose, pwede na kung masubra na 3 ka bulan nga nabakunahan, pwede na makapa-booster. Okay, sige, sa piyak nga linya si Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Sa Bambodan, sa nga Webes, sa nga gabi, no, patigayon ini sa nga talk to the people ini siya si President Rodrigo Duterte Bambodan kung sa diin no gan-renew ini ang iyang panawagan sa Philippine National Police nga nakanungod ini bala Bambodan sa pag-aresto kag sa pag-apriso sini sa mga black market sellers sang essential medicines no Bambodan amid sudden surge sang COVID-19 cases sa Bambodan. Sunod sinigani sa pahayag ni President Rodrigo Duterte no nga dapat pangdakpon gid ini o kon arestohon ang mga black marketing no sa nga essential medicines Bambodan. So wala sa exception sini biskan ang owner o kon sales lady man sini nga nagabaligya sa may black market sini sa essential medicines no pwede ini sila nga prisuhon sa nga 34 oras Bambodan kag paimbestigaran ini no kaga for summary inquest proceedings sa Bambodan. So pagdalon ini sila sa istasyon kag sunughan saya dalhin sa istasyon at ipasok muna diyan sa selda Bambodan no. So without exception gid na. So sa diri sa bahin sa Philippine National Police sa may Region 6 Bambodan, ginkuan naton pahayag si Police Lieutenant Colonel Arnel Asoles ang tagapamaba sang PRO6 kung ano diri ang ilang side naman o kon ang reaction o statement na hanungod sa mando ni President Rodrigo Duterte Bambodan. So sunod sa ila
nagahulat pa ini sila sang guidelines man o kung sang mando halin sa may national headquarters Bombodan. So kung mag-abot na ini ang guidelines o kung ang mando, so obligado gid sila nga sundon ini Bombodan, no? Kag nagapahanugyan ini sila sa mga sa pumuluyo man nga kung may nakabalo dira o kung may nakakita nga may nagabaligya sinibala Bombodan sa mga essential medicines ilang binagid sa black market. So gilayon gid ini nga i-report sa mga kapulisan kay para maimbestigaran kaga mahimuan Bombodan sang insakto o kung sang pamaagi bala, no, nga ini mapasakaan sang kaso o kung pwede mapriso ini ang nagabaligya Bombodan. Pero basta naman igapon sa istorya kay basta mag-amo ni nga kaso ni daw laban-laban ni daw hindi man igapon makuan daw hindi man igapon ano yung tawag sini daw hindi man igapon materialize o mas may magkaladakpan. Yes, so Bombodan, so medyo budlay-budlayan gid mi sila magdakop-dakop silibra sa nga black market nga seller nga ginatawag ani Bombodan kay kung kasisa hindi man ni sila basta-basta gid Bombodan, no, ang ila sini nga ginapanaguan man kung kasisa kon ang kisa sila man ni nag-supply Bumbulyani Bombodan. O ti kay maayo man sila magpangita sa pagi hindi madakpan samtang ang gobyerno hindi kabalo magpangita sang pagi para madakpan sila. So amo gina Bombodan ang lain naman der ang sign, no, kay ti Bumbulyani sagad sila magpanago samtang ang gobyerno hindi kabalo magpangita sa ila. So budlay gid dakpo, no, o kun nakadanlog sini sa ila gid so dapat ang ang sa gobyerno kaga kabulig man ni ang local government unit so tinguhaan man Bombodan ka mismo na sa Philippine National Police nga kung may mga naga black market sellers gid man Bombodan nga matinguhaan ginila nga madakpan man ini. So Bombodan para sa dugang nga pahayag pamatian naton si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Pariyo ni bala sa kuan na Bumbulyani, pariyo ni sa mga nagliligad to may mga hoarding sang mga hoarding bala sang mga essentials. Meron to guys ang una nga nag-angkon sang nag-angkon sang shortage sang bugas. Kay artificial nga shortage. Way man to na madakpan to nag-hoard sa mga bugas ang una. Igo malamag sila nga pangitaon pandakpon mga hoarder. Pero imbes nga madakpan tong hoarder sa mga bugas ang una, lain man ang ginimo nga solusyon sa gobyerno. Iriwe pamatian nato nabi si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Yes, Bombodan. Ma'am, no, diri sa Police Regional Office nagahulat kita no sa order halin sa National Headquarters. And kung mayroon din man order ato nila ato pag-sondo, no. And of course lantaw naton dira sa order sa National Headquarters kung ano mga proseso, no, ano mga specific guidelines nga dapat naton pag-sundon. Pero kita diri sa Police Regional Office ready kita, no, sa pag-take action kung ano gitman ang magiging instruction ng National Headquarters naton sa PNP. So kung may aragid man, no, nga black market sellers, no, gin-encourage nato nang may mga idea, no, na mag-come out into open and isubid sa aton mga authorities para ini matagaan sang aksyon. And of course, sa aton mga kultura, dapat sundon lang nato ng layi, kaya amoy ni ang dapat in case nga lapas sila diri, possibly, no, magpangatubang sila sa isa ka kaso. Yes ma'am, no, kung nataon nato, kita sa hindi mando sa aton marangin na pagkasundon. And of course, most of our actions taken, no, regarding sa sinang matter, hindi pa lamang PNP na. And kaupon natin dira ang mga other concerned government agencies, no. And once na may ipalabot man sila sa PNP na kinanglanon nato i-address, open ang mga opisina sa natin mga PNP para maghatag sa aksyon sa ilang mga concern para buligan natin sila. Okay, Bumbulyani. Yes, sa Bombodan, sa napamatian nato, no, ang pahayag ito ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So kabay pa Bombodan nga kung may ari din man ibala sang gabaligya no sa essential medicines nga nagabayular sa layi Bombodan, no, tinguhaan gidila nga madakpan ini o kon ma-operate. So kinanglan siguro sang monitoring man isang Philippine National Police Bombodan. Okay, sige. Sa Bombodan, para sa pagpangalaga sa bumbuhanay sa udto, ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombolyani Zil Minardo. 9 minutos ang nabilin kabaga dangat kita sa tag na ngalauna.
medyo mabulubundayan ang aton gobyerno iya sa patigayon sini dakpo ni mga naga-black market. Inakon na porsigido gid ang aton nga gobyerno kag aton nga mga otoridad nga pang dakpon ini di madakop. Pero kung nasta man lang sa istorya, amo ning guwa niya, istorya kuris-kuris. No? Nga ining pang dakpon kag prisuhon ini mga naga black market sellers ang essential medicines. Ayo daw tanawon ta lang no? Basi may magkaladakpan man. Subong ganiyo daw samtang nga nagasiling ang mga bumalakal nga may shortage sa paracetamol sa mga drugstore, may arasang may hindi na magbaligya ang drugstore kay way na kuno. Di daw ay magani ni mahatagan gid sa nagakigong atensyon sa atong gobyerno. Igo man lang magsiling ang gobyerno nga ang DTI igo man lang magsiling nga siya na may mga supply nga mag-aabot. Ang mga supplier mag-supply sa mga drugstore. O gani may mag-supply sa drugstore, hindi na yung issue mag-supply sa drugstore. Isisaon naton nga ang nawadaan sang supply sang bulong sa paracetamol ang mga drugstore. Ang supply pabayan ta na mag-supply kay ara gid man ang supplier. Ang pamangkot nga ang may aras ang shortage. Anong natabo? May hinali lang nagbakal sang tinarak-trak nga mga paracetamol? O kung basigin pangtago ini sa mga drugstore? Para nga kung kasupor-kaso kinalanon ang grabe ang demand sang bulong, makabaligya sa mahal. Ha? Tiway magani kita sisa sa gobyerno na, igo man na magsiling ang DTI nga niya, okay na. Sa sining nga simana may mag-aabot nga mga supply sang paracetamol sa mga drugstore. Ya mapunan ng kakulang sang bulong. Mapunan ang kakulang gani, mapunan. Pero dapat nga hibalo naton ang punot dulo, ang root cause nga ang nag-angkon sang shortage sa supply sang mga paracetamol kag bulong sa trangkaso. Okay, sadra para nga may kung may aragi man sa dapat nga manabat, magasabat para magkaladudla. Kaya mula ni pirmi nagakatabo basta gani nga may arasang krisis nga ginatubang ang gobyerno. Dayon maya kahingalit sa pinaka mga negosyante. Dayon man kahingalit kag tanawa subong ganyo bisan sa merkado mga baligya perti na ka mga mahal. Ultimo nga katumbal tag 4 ng bilog, ang talong tag 200 ang kilo. Halin sa tag 60 pesos ang kilo, 45 pesos ang kilo, naglumpat sa 200 ang kilo. Ang isda nga ultimo nga dalinuan nga daw ginapakaon na sa kuring sang una, subong tag 300 ang kilo. Paano ka na makaagwanta man? 5 minutos sa nabilin ka magadangat kita stag ng alauna. This time marin ang patrol upon si kay Bombo Gracelyn Lubaton. Direkta sa dinis sa Barangay Villamonte. Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Bombo Dan, live kita subong sa gym, no? Ang barangay Villamonte, no? Sa Bacolod, Bombo Dan. So kaupod ko subong ang barangay captain Bombo Dan sang barangay Villamonte. Si punong barangay Flores. Yes, Ramadan, si Barangay Captain Romel Flores. So, oras subong mo sa tupad ko. Aton nga, kamustahon ang Barangay Villamonte, Ramadan, when it comes sa inoculation o vaccination nilang status, kumpira naman mabudan ang porsyento sa mga kakuturan nga nabakunahan. Kag regarding man, kasi ning trending din subong sa mando sa atong presidente, nga hindi pa pagaon ang mga wala pa nakapabakuna. So, Papadan, aton nga kamusta, no? Kap, ngayong udto, kamusta ka mo diri sa Barangay Villamonte when it comes sa vaccination? May udto gid, Bombo Dan, at the same time, Bombo Grace, sa tulamaki sa Bombo. And so far, Villamonte still ongoing atong vaccination, no? Nagkakampanya kita against sa COVID-19 kag sa mga virus alabot kami subong sa aton na dapat maghalong bilang pumuluyo sa Barangay Villamonte, labi na siyudad sa Bacolod man.
Pamudan. Mga ano nakadamo kap ang nabakunahan sa mga residente nakalabot na man sa ginatawag herd immunity? So almost mga 60 to 70%, no? As of today, and will in fact subong gani may vaccination drive. Okay. So bali sa subong kumusta ang vaccination, damo man ang nagakinadto kun damo pagid ang hesitant nga magpabakuna? And so far, mag-schedule to the vaccination sa Barangay Villamonte. Damo bidyang respond, no? Damo agad to. Will in fact, diarang kita booster shots ginadministered sa buong diri. Okay, sige. So Kap, ano ang imuyang reaksyon sa payag ni Presidente Duterte nga itugyan na sa mga punong barangay ang ining nagmando sabi nga hindi na pagpagwaon ang mga residente nga hindi bakunado? And so far, Guru Bumbodan, no? As long it involves some public health and safety, this is everybody's concern, no? Ang pinaka-importante lang gidi, there must be a clear-cut guidelines as to this implementation ka enforcement and well-informed ang pumuluyo sa different barangays para ang compliance of cooperation mas maayo. So bali subong hindi pa ninyo ini mapatuman so samtang wala pa sang klaro nga guidelines. Correct, Bumbodan, no? Para at least hindi mamag problema ang aton enforcement. At the same time, guided man ang pumuluyo kung ano brown sinin nila ng implementasyon sa aton na direktiba sa Presidente. Teo, amo gid kay kuno ay isang guideline karon kag medyo marimalaso kamo ya makasuhan hindi kay ang Presidente. Correct gina Bumbodan. Kaya this is our social, moral, and mandated obligation na tumanon tagid, no? Kung ano ang mando sa national ka local government, provided na ang pumuluyo, klaro sa ila kung anong gina-implementar natin, kung anong rason nga gina-implementar natin ina. Okay, sige. Basta ikaw anytime willing kag gidya magpatuman sina. Yes, willing gidya. Supportive gidya si Capronet Flores diri sa Barangay Villamonte kan Council. Nagkabalo ko ang pumuluyo diri responses ang maayo. As long na kay hindi sila kung anong tinutuyo naton. Okay, sige. Kap hindi na ako makapadugay kay ara sa piya linya si Lamang ang aton nga EOC Executive Director o kung Assistant Director. Kap, pasalamat gid sa mga oras. Madamo gid salamat Bumbodan kag Bombo Bombo Grace sa pagpalamati sini sa Bombo Radio sa pagpaatag man sang punong barangay sa Barangay Villamonte. God bless tanan, mabuhay ka mo. Okay, sige. Salamat gid Kap, Bombo Grace. Yes, Pamudan. Napatian tang aggregate sa tawag balang bag-o nga mando sang Presidente ta ang punong barangay sang Barangay Villamonte nga si punong barangay Rafael Flores, Pamudan. Okay, sige. Yes, Pamudan, live sa diri sa Barangay Villamonte ni si Bombo Grace din ba nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Grace Lee na Lubaton. Barangay Villamonte te ang guidelines ginaulat sa mga kapitan kung ano gid ang clear nga guidelines sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung mayroon sang clear nga guidelines, sila ang mapatuman malangya sa kung ano ang mando sa nga Presidente. Sa biya kalinya si EOC Executive Director Lamang, sa biya kalinya, ma'am mayong udto. Hello ma'am, mayong udto. Daniel, mayong udto sa tanan nga nagapamati. Da medyo imbis nga makapulupahuay na kita sa sining tuig 2022 daw nagbalik naman kita sa puno, ma'am. Yes, Bombo Daniel daw upward trend naman ang aton nga mga cases mong kag medyo madamo-damo na naman Bombo Daniel ang may mga travel history sa mga bag-o naton nga cases. That's why gin-review naton subong ang aton policy sa inbound travelers kag ginapaabot naton subong ang bag-o nga executive order nga ipagwa ni Mayor Bing Leonardia. Okay, sige. So, saan ma'am mapagwa ni executive order? Hopefully within the day basi magwa ini siya Bombo Daniel daw gina-finalize naman lang gito and i-publish na gilayon sa Bacolod PIO nga Facebook page kay sa aton mainstream media. So mangin ano ang kaundan sa executive order, ma'am? Well, essentially, hindi ko gusto pangunahan, Bombo Daniel, but essentially, we will already be, again, to naman na nga ibalik ang requirements ang negative RT-PCR test sa tanan ng mga
diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Daniel. Okay, so may nagakulugan nga sa panibagong executive order ni Mayor Bing Leonardia mahimo nga ang restriction sa pagpatuman sa mga protocol o kung mga restrictions kagang pagpatuman sa protocol daw maulo istrikto gawa kumparar sa sining nagliligad lang. Yes, correct na siya, Bombo Daniel. Gin-review naton ang aton mga procedures. Kag sang nagliligad, kung madumduman ta, nag-relax kita sa aton nga mga restrictions. Kay tungod ng aton cases, kag manubo man ang aton alert level classification. Okay. However, right after, as we have predicted, kag as predicted by the DOH, nga magtapos lang ang mga holidays, ang holiday season, magasaka gid ang mga cases. So una na nga nakita nato nagasaka ang cases sa Metro Manila. Subok taman nga gapasaka man ang aton nga mga kaso diri sa Bacolod. In fact, halin sa tagduha lang ka cases in one day, 3, 4, 1. Gulpi nagsaka sa 8, nag-14, nag-16. Kahapon 24, subong adlaw 36. Uy, nag-amat-amat sa saka. Ma'am, pwede mo ma-on ang camera? Doon na off siguro? Yes, ginatry ko, nag-dula-dula akong signal. Kung i-on mo ang camera, gidula-dula ang signal. Okay. Sige, Abi. Okay. Sige, ma'am, ipamangkot ko na lang dayon sa imo. Kay ang sa page balasang Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital ipayag amuni ang payag man sa DOH Region 6 nga liwat ipaidalom kita sa alert level 3, ma'am. Actually ang gipagwa sang Corazon Luxin, Bombo Daniel, amo na siya ang daily situational report. Ang ginapagwa na DOH Region 6. Pero officially, ang ato niya nga alert level classification, as of today, is still alert level 2. Okay. Wait na adlaw-adlaw na everyday kapag kag naga-submit sang report ang DOH Region 6 base sa daily cases naton sa mga LGUs diri sa Western Visayas. Kag ang nagagwa nga ang ila report sa subong nga adlaw kung basihan ang percentage sang pagsaka sang cases, maklasify ang Bacolod under alert level 3. Ang basis na is the average daily attack rate kag ang aton nga ang reproduction rate sang cases. So, for example, kung nagligad nga semana, tag-average ka lang 2 cases per day or bisan 5 cases per day, subong gulpi nagsaka sa 34, 36, 16. So butang tabi mag-average lang 20 isang nagligad nga semana, 5. That is already 4 times nga increase. So siya doon na siya kataas because ang ginabasihan is percentage, Bombo Daniel. Okay. So kay ang mga pumuluyo sa pagkakita to bala sa ginambal sang Corazon Luxin ka Montelibano Memorial Regional Hospital nga alert level 3, ang pagkaintindi nga ginpedalom na tasubong sa level 3. No, Bombo Daniel. Ang nagahatag sa aton sang alert level classification ang National IATF. Yes. Wala pa sang reclassification nga gin-issue ang National IATF. Therefore, actually, under alert level 2 kita sa gihapon. Okay, pero ma'am. Kita own sa aton na lang yan mismo initiative sang local government nga initiative naga-tighten na kita sang aton border control, ang mga pag-check sang mga close contacts, kag ang preparations naton for a possible surge ginahimo ta naton subong apesar nga in spite of the fact nga ara lang kita sa alert level 2 as of now. Pero may tendency ayan nga mag level 3 kita considering ang Iloilo gani subong daw level 3 na sila. At dako ang posibilidad, Bombo Daniel, kung hindi manaog ang aton cases, kag sige-sige ang upward trend, may posibilidad gid nga ma-reclassify kita into a higher alert level. So ano ang inyong mga latest nga nga meeting subong reaction abi sa pag-reclassify sa Iloilo as level 3?
no? Hindi man natin pwedeng hindi kita magsapak lang sa Iloilo kay konektado man kita sa Iloilo kay aton mga pumuluy katabok-tabok man lang Iloilo Bacolod. Yes, correct, Bobo Daniel. In fact, ang parts ng aton nga bag-o nga cases nga 36, may isa ka pamilya nga halin sa Iloilo, nagsakay sa Roro, pag-abot ni sa Bacolod, positive sila tanan, Bobo Daniel. So, correct ka dira, eksakto na ang imo nga statement nga hindi ta pwede i-disregard ang kung ano to ang status sa Iloilo. In the same manner nga amo man sa aton diri, kung may mga changes nagaapektar man na dito sa ila sa piyak. Ano man na ang kung magsaka ang sa province, apektado man kita gyapon, kung magsaka di sa aton, nagaapektar man sa probinsya kay because of the flow of goods and services kag ang mga tawo naton, ang mga residente sa province kakadto man diri sa Bacolod para magtrabaho, para magpamalaklon, para magnegosyo. So hindi kita iya malayo, Bobo Daniel, nga ang mga situation in terms of the pandemic, in terms of COVID infections, sa iba nga mga LGUs within the region, interconnected ni tanan. Dali kita dali lang na maapektuhan ang isa kag isa. Okay. So in preparation, ang aton nga himo sa subong is we are preparing sang potential nga surge, ang mga materials, ang mga equipment, ang aton facilities, ginpang preparar ta na, as well as ang aton manpower, Bombo Daniel. Preparado, ginahanda ta na subong, kag ang mga preventive measures naton again, no less than our mayor, si Mayor Bing, has already issued a statement, nagahatag naman warning sa aton mga pumuluyo, kag appeal gid sa pagsunod sa minimum public health standards. Kag ang aton campaign for vaccination, nabatian taman kay ina ang barangay kapitan sa barangay Villamonte, si Cap Flores. Ang aton mga barangays are actively involved sa aton kampanya for vaccination and kampanya naton for the strict observance of the minimum public health standards. Sa subong, ma'am, sa City Development sa Iloilo, wala pa man nakalabot sa puntong mauntat naman liwat ang biyahe sa aton yung mga fast craft? Yes, wala pa na nalabutan sa amo na nga point, but ang requirement, Bombo Daniel, nga dapat may negative RT-PCR will be pareho na on both sides, no, dito sa Iloilo at the same time there is sa Bacolod. Kung mapirmahan na ni Mayor Bing ang executive order that will become now amo naman na ang bag-o nga travel policy para sa inbound travel. Now, wala pa na naglabot sa pagbuhin sa number of trips, pero ang airlines may ara na nga pagbag-o. I think ma-reduce na naman ang mga airlines ang number of flights going in and out of Bacolod City, Bombo Daniel. Okay. Sa subong, wala pa man sa mga ginaplano abi nga mga restrictions sa aton nga mga borders? As of now, wala pa, except effective, from what I understand, ang iyasang province will be effective January 9 to give time sa mga travelers nga maka-comply pa sa requirements, no? Ang sa aton, hindi man na effective immediately, kaya mo man na tagaan ng time nga makapreparar ang mga manugbiyahe na kag para may transition kita from very relaxed nga restrictions sa subong regardless of your vaccination status, mag-require na naman kita sang negative RT-PCR test para sa tanan nga mga travelers. So mo na siya matabo sa subong Bombo Daniel going forward and in preparation and to avoid and to avert a potential surge of cases. Okay. Ano ang paglantaw sa EOC sa sining mando ni Presidente Duterte nga dapat hindi na pagwaon sila puluyan ang mga tawo nga unvaccinated? Actually, may ara na resolution, Bobo Daniel, ang Metro Manila Development Authority, ang MMDA, na according to si Chairman Abalos,
gin-aprobahan na in principle sang tanan nga mga mayor sa Metro Manila nga pag igapatuman nila ang mga unvaccinated will stay at home. Pwede lang sila to avail of essential services. Like for example, makadto sila sa doktor, makadto sila sa laboratory, sa dentista, or mabakal pagkaon, mabakal bulong, amo na mga essential errands nga pwede nila himuon nga excuse para makagwa sila. Otherwise, are to remain at home. Kag at the same time, ang mga unvaccinated, hindi na sila pwede maka-dine in sa mga restaurants, hindi sila pwede kagamit sa public transportation, either sea, land, air. So amo na siya ang kaundan sang resolution sang MMDA nga gin-adapt sang mga cities dito sa Metro Manila. So sila sang ila naga-enact sila subong sang ila individual respective ordinances. From basing on that MMDA resolution, muna nagpagwa sang statement ang aton presidente nga luyag niya igapatuman ina nationwide. Okay. Pero diri sa aton siguro daw jutay na malang gamay na malang ang porsyento nga mga residente ang wala mabakunahan. Yes, correct. Nalabot na ang herd immunity, hindi lang sa first dose, but for fully vaccinated, na labot na ang 101.02% and then today nagsaka pagid no nadugangan pagid ang aton mga fully vaccinated nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. So actually kataas na sang aton nga vaccination coverage, but then again hindi man gyapon assurance nga kung mo vaccinated ka hindi ka na pwede ma-infect. However, nagnubo lang ang chances mo nga ma-hospitalize, and at the same time, kung fully vaccinated, kag boosted, from studies, it prevents COVID death. No? Sa wala chance nga malabot ka sa nga ikaw mapatay because of COVID kung fully vaccinated or boosted. Okay. Hindi naton mahimo abi ma'am nga halimbawa ini mga unvaccinated ini wala giya magpabakuna kay choice nila yang hindi magpabakuna mo no nga sa ila yang pagtuo hindi gini abi makabulig ang bakuna or lain man ilang pagpati sini hindi ay pwede nato mapatuman nga kung magkala-infect ining mga unvaccinated ka maglala ang sitwasyon pabayaan ta na lang kiti total ila man ni choice mo. Well, may moral kag mandated obligation ang government bubudan care of its citizens, so whether vaccinated or unvaccinated. And besides, ang vaccination hindi man mandatory, it is purely voluntary, but all studies will show tanan nga mga pagtuon nga naginhimo Bobo Daniel naga-reduce gidya ang risk kung bakunado ka. At the same time, ang mga simptomas, even if ma-infect ikaw, ang mga simptomas are much milder kumpara sa mga vaccinated. Okay. Kaya nga akong punto diri, amo nang ilang nga choice ganin, di sila magpabakuna. So therefore, kung maglala ang ilang nga sitwasyon, ilan na nga choice mo. Why naman sila siguro sa masulong sila na kay ilan na nga choice, ma'am? Yes, so since choice nila nga hindi magpabakuna, kag kung matabuan nga maglala ang ilang sitwasyon, sila magyapon ang mapenitensya. Hindi lang physically, financially, kay shadow hidya ka mahal subong ya kung ma-hospitalize ka because of COVID, kabalo naman kita, covered sang PhilHealth, ang tanan nga bills nimo, so dako gidya nga percentage gyapon ang bayaran mo, kag ang mga bulong, kag ang mga emergency medicines para sa COVID, kung ikaw severe ang mga symptoms, Bombo Daniel, shadow gidya ka mahal. May ara bulong ang isa ka vial, nagalabot sa black market, nagalabot shinmil, isa lang na kapag injection. So whereas ang bakuna libre, Bombo Daniel. So iya sa aton pumuluyo, as you have said, ila ina choice, but I think klaro man siguro nga based on science, based on research,
dako gid ang bentaha sang vaccination. Dako gid ang bintaha sa vaccination. Kumusta gali ma'am ang aton nga mga minors, no? Sa nagligad interview ko si Gov Lacson, dumili na ang mga minors nga magsulod sa lagon, no? Hindi na sila makalagaw-lagaw dito. Kag sa pila ka mga public places diriya sa siyudad sa Bacolod. Kumusta ang aton nga direktiba sa mga ginikanan? May kanta na sa mga minors. May ara na kita advisory. In fact, ang aton mayor, si Mayor Bing, nagpagwa na sa iyang advisory nga ang mga kabataan, especially unvaccinated, kay ang aton ginabakunahan, Bobo Daniel, subong halin pa lang sa 12 years old. So kung 11 kakag mapanubo, wala pa na isang bakuna para sa ila as of now. Dapat gidya pabilin sila sa panimalay. Kag ang mga ining may mga comorbidities, Bombo Daniel, ang mga senior citizens, ang mga advanced na ang age, no? Ang inang mga may edad na gid, kag ang mga may comorbidities, kung may balatian ka, may naga-chemotherapy ka, may cancer ka, or naga-dialysis ka, may chronic kidney disease, mas maayo gid magpabilin na lang sa balay. Avoid crowded places. Tatlo ang dapat naton i-avoid, no? Crowded places, closed venues or closed spaces, kag close contacts. So, okay. Tatlo kasi paiway naton. Especially kung vulnerable ikaw, either bata ka, tigulang, or may mga balatian. Kung hindi ka naman nga adult, kag kinanglan ka magwa, kinanglan ka magtrabaho, kinanglan nagasunod kita sa minimum public health standards. Or ang ginatawag ng mga health protocols. Ang paggamit ng mask properly all the time, ang pag-distancing, ang pag-hand washing, and of course, vaccination. Gidya. I cannot overemphasize ang benefits ng vaccination sa aton nga mga pumuluyo against COVID-19. Sa nagligan nga bulan, sa ginpedalong kita sa alert level 2, na notice ko ma'am nga kadamo din sa mga ginikanan nga daw wala nagidyabala sang kahadlok nga bisan sa pagkadto sa mall, ginadala nilang ilang mga lapsag ginakugos, mayroong taga 2 years old, 3 years old ka bago lang naglakat-lakat, ginadala sa crowded places. No, dapat siguro isa ini sa kampanyahan man naton nga ipaiway lang anay sa mga ginikanan ang pagkungkung sa mga kabataan sa mga malls. Yes, as I've said, may advisory ang aton mayor, ang aton Emergency Operations Center, amuman wala man kita nagakulang sa aton mga advisories. In fact, in interviews like this one, gina-emphasize na gina-pirmi nga mas maayo gid kapin pa sa mga tiyempo pareho subong nga nagasaka naman ang aton nga mga cases ang nagtawhay kag nagkanay-kanay ang COVID cases naton diri sa Bacolod. Gin bukas taman kag gin relax taman ang tanan nga mga restrictions. Pero subong kay nakita naton ang upward trend na naman kag nagadamo ang mga kaso, mas maayo gid nga proteksyonan ang aton kaugalingon. Kung hindi malanggid necesidad nga magwa kita, it is best that we stay home. Kag at the same time ang pag-observe gid sang aton nga mga health protocols. Sige, ma'am, salamat gid sa imong nga oras kag maayong hapon sa liwat. You're welcome. Madamo nga salamat man sa tiyempo nga ginhatag sa imong nga program, Bobo Daniel, kay sa Bombo Radio. Thank you very much. Mayong hapon man sa tanan. Nabatyan mga kabayanan, kag nakita nyo sa Facebook Live kay YouTube channel si Executive Director sa Emergency Operations Center, Ang, daw kag gin-explicar ang pila ka mga bagay, may kantanan sa sining liwat naton nga pag-away sa sining COVID-19. Daw kag si Mayor Bing Leonardia magapagawa sa executive order, ulato naton kung ano gid ang mga kaundan sa sining executive order, kag balantayan ini, no? Kay amat-amat naman nga nagasaka ang kaso bisan diri sa Bacolod, no? Nag-amat-amat sa saka, although nga masyado lang gid kagamay, pero noticeable ang pagsaka sini sa kada adlaw. Kag subuman sa probinsya sa Negros Occidental. Amo ginigina siling lipay now, hinulsol later, no? Kaysa nga nagligad nga bulan sa December, grabing pinangalipay sa aton nga mga kauturan. Perti ang lumbayag nga daw wala na sang buwas.
kag kadamo sa mga health expert nagasiling nga ti daw ginpasubran yung pangalipay subong nga daw ginalapas nyo na ang minimum health protocol basi ang guwa sina kalipay now basi hinulsol later. Tiyan mo na ni ang national government nagpabaya man kaysa naglikat nga bulan sa Disyembre gintolerate man ang mga katawan to sa NCR nga pinunsok-punsok, magtililipon, magparty-party. Nga daw wala na sang buwas. Ginpasugtan man, gintolerate man nga mag-happy-happy. Tiyaw amo ni natabo, happy now, kasubo kag hinulsol later. Tiyaw mo na ni, hinulsol na kita subong. Kay imbes nga sining tuig 2022, mangin maayo na ang tanan, kay nubo ng kaso kag mahimo malupig na naton, mapirdi na naton ang COVID-19, sos nagsuli gali sa aton nga ekspektasyon. Kay imbis nga matapna na ang COVID-19, liwat nga nag-ibwal banwa. 28 minutos ang nakaligad sa tagnay nga launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo na sa Udto. Maayo man kay sa nagligad nga Sunday, kung madumduman sa itong mga tagpalamati, gintalakay natin itong pati sa basura, Blabanwa. Tigi pasabat natin to si Mr. Horace Yap. Siya nagbakasyon ang mga manugakot kay holiday. That's why nga, way makot, kaya mo ginigyan na usual nga katabo, damo basura sa higad sa dalan, pero makot gid man na. Ti siling ko to gani, siling ko, hindi niya insakto nga rason nga magsiling kaya nga holiday, nagbakasyon ang mga manugakot basura. Kaya kung amo na yung mga irason naton, na pati mga kapulisan wala ka duty, kay mabakasyon sila kay holiday season. Kumaga mo na yung istorya na nga nagbakasyon kay Kapoy, kay Sanggabi 31, nagpulaw, naghinubog, kay ano ng istorya da. Di wala sang mga broadcaster, kay wala sang reporter mag-report pagka pizza uno Kumaga mo na yung sugilan. Nung tinga nga mahimo man sa mga broadcaster, mga reporter mag-report, mag-duty. Nahimo man sa mga pulis nga mag-duty, mahimo man sa mga doktor mag-duty, mahimo man sa mga nurses mag-duty. Sa tanan nga mga may trabaho, pagka pizza uno, nagtrabaho man. Ano gali, pinasaya ang manugakot basura? Pinasaya ang IPM? So si Mayor Bing Lunardia nagpagawa sang statement, hindi niya mabaton. Hindi mabaton ang payag sang IPM. No? Hindi mabaton nga masiling niya nga nagbakasyon ang mga manugakot basura. That's why nga may pila ka adlaw banwa nga nagpanimaho ang syudad sa Bacolod. Pagka pizza 1 kag pizza 2 pinamaho mo. Kay tungod nga wala mahakot ang basura. Challenge sa itong kay Mayor Bing, no? Subong nga ginambalan mo ang IPM, hindi na mabaton, unacceptable ang ilang payag nga nagbakasyon ang mga manugakot basura. Kay holiday, ano ang sanksyon nga ipataw naton? Papanawagan naton sa sanksyon no? Kuha na naton, papanawagan naton sang penalidad. Imagine na niya, banwa nga, way man niya nagakulang ang sunod sa Bacolod sa pagbayad sa IPM. Kadako pa sige na bayad sila. Way man kita ganyan nag-ayo nga sa bayad naton sa ila. Kung pila ang ila nga ginasukot, ang mo man ginabayad sa syudad. Nga hindi pa matuman ang ilang obligasyon. Pero mayo nga nangin ang aton niya nga komentaryo sa Sunday, daw mo man ang nangin payag sa aton nga City Mayor nga unacceptable. Ang ila sila payag nga wala nakakot basura kay nag-holiday. Sige yan yun na IPM. Basi marimalasok ka mo sa dason nga bidding. 27 minutos sa kaligid sa tagnang ilauna. This time ko na itong report ni Bombo Dennis Rubica. Ang probinsya sa Negros Occidental maghatag sa pila ka mga dugang assistance dito sa siyudad sa Sipalay sa maabot nga adlaw sa Domingo. Sige, kag mayo man nga mahatagan na sa mga dugang nga mga assistance kay daw makaluluoy ining aton nga mga kauturan
dito banwa sa Sipalay City. No, magkaluluoy ni sila matapos nga agyan sang mabaskog nga bagyo, nangin masubo ang ilang Christmas, kag nangin masubo ang pagsugalaw sang tuig. Kag sa sining pagtungtong sa bulan sa Enero tuig 2022. Kung hindi pa gini sila matatapan, kag iban pa gini mga lugar sa Southern Negros, magapadayon ang ilang kasubo. Yari ang report Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, no, sa mabot nga Domingo, ang aton sining provincial government magpanagtag na no, sa dugang nga mga bulig sa mga uton naton no, nga nabiktima dira sa bagyo, especially sa may syudad sa Sipalay, Bombo Daniel. No? Muna kahapon ang nakuha na itong information mismo halin sa kay Governor Junio Bong Lacson. No? Kaya naman tabong mo, Daniel, ang Sipalay subuti ang maning worst hindi bilangan halitan sa bagyo. So palakip sa mga bulig nga hatag no, sa ating provincial government sa Sipalay sa Domingo, muning mga construction material, construction material kag cash no kay sa damnal pa ang City of Sipalay mismo halin sila local fund no, panagtag naman initial man nga bulig sa ila sining mga estudyante. So sa sining iliman nga bulig Bombo Daniel halin naman niya sa pundo halin ni sa provincial government nga pundo no, mga donasyon from private groups, private individual nga ginhatag ya direkta sa aton sining provincial government na amo naman niya pinagtag nila sa Domingo. Pagin atag diri ni Governor Lacson nga kung ang nakabato na sa bulig halin sa local government, especially kung nakabaton sa singkas hindi na sila magkabaton sa another cash assistance from the provincial government para hindi na magdoble bumudan para masalalaman kaya balanta naman bisan pila ka milyon ang ginhatag nga bulig sa national government inigani bumudan ng 90 milyon nga halin sa National Housing Authority hindi pa nagani sa mga disbursement kay ginahulat pa sa provincial government ang ang guidelines from the National Housing Authority. So ini yung mga bulig ni unan locally sourced local fund lang niya nagalingan mo ning ginakuan karon hingagaw hatag to sa aton nga mga nalistan so kung ara ka na nakabato ko na initial financial assistance from the city o sa LGUs mo hindi ka na makabaton sang dogang pang financial assistance from the provincial government kung nakabaton ka subong sang mga materials hindi ka naman makabaton na isang materials from the provincial government ang tagaan naman sa provincial government atong wala malabutan nga tagaan sa materials sang city para hindi lang magduloble bumudan kag punto di magdoble pero matalalapod gid ang tanan nga mga kauturan naton nga mabuligan financially kag mga construction material nga monitor na nga gid sa aton sini nga provincial government nga hatag dira sa mga biktima sang bagyo especially sa may syudad sang Sipalay. Kamatayan ta bumudan ang porsyon na sa pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Okay, sige abi. Pamatian nato na nga payag sang gobernador kaysa nagligad amo ni nga ginambal Bombo Dennis nga may mga materials nga ipang hatag ang provincial government sa mga lugar dito sa Southern Negros nga luwas nga apektuhan sa bagyo. Ilabi na gid ang mga para matabangan mabuligan man dayon mga pumuluyo nga nagkalawasak gid ang ila sini nga mga puluyan kag ang mga pumuluyo nga sa subong sa mga hayop-hayop lang kag mga trapal lang tong ginimo nila nga atop tay pinakauna gid gani nga gina-produce gin-procure sa probinsya mga roofing materials kaya man importante bisan matagpi-tagpi lang ang dingding importante ang atop matakod nga para nga may pasilungan man sila mag-ulan o kung mag-init man Bombo Dennis. Oo, sakto na bumudan particularly ni mga corrugated blaning GI sheet
no? Ning atop gid sin number 1 mo gina kay siya makakulang pero danay o kawayan na importante may handungan sila kay di sila mabasa sa ulan mo nang pinag-basic bumudan nga ayuda no nga nahatag no sa aton sila nga kwan provincial government sa mga utod na ton bumudan so mo na siling ni attorney ni Senator Hambal ni Gobernador Lacson nga immediate no ang bulig kasi rin kakon sa ligan tani ang from the national government dugay pa ni no dugay pa niya bumbodan nga maangko nila no kasi nito may mga procurement process pa no may mga requirements mga dokumento before no nga ma-dispose o magamit no ining financial assistance from the national government Bombo Daniel. So paano Sunday no Domingo ina ang pagpanagtagis coming Sunday na no January 9 Bombo Daniel. Okay na da Bombo Daniel. Okay, sige. Okay ba? Matianta porsyon. Especially ang NHA wala pa memorandum of agreement. Gin-follow up namon ara pa kuno sa legal nila no. But this Sunday, we will start with Sipalay and we will be distributing GI corrugated and plain sheets and also food packs, no? Because Sipalay has already distributed financial assistance. So we cannot, the families cannot receive twice, no? They can only receive once, no? So, and we all know it's not only the province that received money from the Bureau of Treasury, also the LGUs. So some LGUs have already started. So this will be our policy now all over the province, especially the 5th and 6th district. These materials that on Monday, this even comes from private contribution. So private donors no munang pinakadasig no so ipagwa dayon namon which will also help the purpose no because the financial assistance is really to rebuild their houses no so the building materials is also will add to that. Bombo din eh. So bumuda mo na no, ang porsyon sa pagpayag ni Governor Lacson. So sumasipalay no by Sunday arada no ang dugang pagdin ng ayuda no from the provincial government so wala pinaton ka mga balita update report ikan sa ng provincial is Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo Bombo. Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol. Nagdulong 5 oras 35 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. Ginakulabos kita banuwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Updanan naman kita buwas Sabado. Biyernes kita subong, buwas mapawait anay. Updanan kita sa Domingo. Naupo sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable. And to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard.
Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 47 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon.